sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong nga adlaw Lunes, Nobyembre 2, tuig 2020. Itan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag babatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Duha patay matapos nalunod sa separado nga lugar sa Negros Occidental. Councilor Ramos may padhag amod sa hingyo sang Ayala Malls nga magpatigayon sa 90 kadlaw nga dry run sa mga southbound PUJs. Sa balita national, evacuee sang Typhoon Rolly initanan mapaydalom sa COVID-19 test sunod sa DOH. Halit nga natuga ni Typhoon Rolly sa agrikultura naglabot sa 1.1 billion pesos. Sa atong balita international, WHO chief maga-self-quarantine matapos nagka-close contact sa COVID-19 positive. Sa sports balita, PBA Babol nagapabilin nga intact matapos nga negatibo ang pinakaulihi nga test sa 12 ka mga teams. Pag sa atong balita entertainment, Marcelito Pumoy nagpabutyag sang kabalaka sa iya pamilya sa Quezon bangod sa Typhoon Rolly. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang di mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo perme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Grupo ita pa sila. Papa nila o mama nila. Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila.
Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Nagkurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo, nga ginahimuan kala sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo, may ginapanomdom sila. Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Aksyon Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Evening edition. Lasay sa 13 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita lokal. Ginanod sang tubig baha ang 14 anyos nga grade 9 student matapos nga naligo pod ang iya barkada pasado las 9 sang aga sadtong Sabado nga adlaw. Suno sa may sang biktima nga si Ricky Bitong, nagdesensya ang ila bata nga si Kero nga maligo sa suba. Naibaluan nga tuman ang pagbunok sang ulan, nagdigad nga gabi rason nga nagbaha ang suba kag sulod man ang tubig. Ila paginpunggan ng ila bata nga hindi magupod sa iya mga abyan apang nagpamilit ini. Gingkakibot na lamang sa ngamay nga ginpalabot sa iya ang balita nga naanod ang iya bata sang mabaskog nga tubig kag nasapuan sa sulod sang tamburong nga nahamtang sa Taytay overflow. Gintinguan pa sa ngamay nga labuton ng lawas sang bata tungod wala may ni maglapos sa pihak nga baba sang tamburong apang sang nalambot na niya wala na ini nagaginhawa. Ginhingagaw nga madala ang biktima sa Cadiz Emergency Clinic apang gindeklarara nga dead on arrival. Patay na sang na-recover ang lawas ng 18 anyos nga babayi matapos nalumos sa bubon nga ginasaguban sinisang tubig sa sitio Balabag, Barangay San Antonio sa syudad sang Himamaylan alas 11 kay nasang aga. Ang napatay kinilala sa kay Micah Gapan kag pumulyo sa lugar nga tabuan sang aksidente. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, lasyata kay nasang aga sang uli nga nakitaan si Gapan nga nagkadto sa bubon agud nga magkuha sang tubig bangod nga panglaba ini sang iya mga bayo. Natingala ang iya pamilya matapos nga wala na nila ini nakitaan kag sang ginusisa sa bubon nakitaan ang iya tsinelas nga nagalutaw. Na desisyonan sang pamilya nga sag-ahon ang tubig sang bubon nga nagadalom sang 30 katapak kag didto nakita ng lawas ni Gapan mga alas 11 na sang aga. Gindala pa si Gapan sa Governor Valeriano Hospital apang gindeklarar nga patay. Ginako sa pamilya nga hindi kahibalong maglangoy si Gapan rason nga nalumos ini sang aksidente nga makadanlog kag nagsulod sa madalom nga bubon. Sa iban nga balita lokal, ginpathag ni Bacolod Councilor Dino Ramos ang chair sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod nga nakapatigayon na sadto sang dry run ang syudad sa Bacolod sa paglalabay sa mga southbound nga mga salakyan halin sa may dalan Rizal, padulong sa may dalan Gatuslao sa may South Capitol Road tubtob nga makalambot sa Bacolod Vendors Plaza.
Ini matapos nga nagpadala sang sulat ang tagdumalahan sang Ayala Malls Capital Central nga nagapangabay nga liwat nga magpatigayon sang 90 dias nga dry run sa mga southbound PUJs tubtob makalabot sa provincial capital karon nga bulan sang Nobyembre. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Ramos nga ilan na ginpaboran kag gin-endorso sadto sa LTFRB Region 6 ang pagre-route sa mga southbound PUJs matapos ang dry run sang 2019. Suno sa konsehal, ang operator na kuntani ang mag-follow up sini pagi sa pag-file sang extension sang rota sa LTFRB Region 6. Bangod ini ang gwa na sa otoridad sa Sangguniang Panglungsod. Ginklaro man ni Ramos nga ang LTFRB lamang ang may otoridad sa pagligwat sang point of origin pakadto sa point of destination sang isa ka prangkisa. Actually, nakakasaylaw na kami. Ang amon na problema nga hindi naman na-extend ang franchise ng isa ka PUJs. Kaya yan sa authorities ng LTFRB. That's why Labad yan si Councilor Dindo Ramos. Favorable nga ginendorso sa Sangguniang Panlungsod sa City Mayor's Office ang pangabay sa isa ka fast food chain sa Bacolod nga mag-operate sa 24 oras. Una nga nagpadala sang sulat ang natungdan nga establishmento sa konseho nga nagapangayo sang permiso nga maka-operate ang ilang negosyo sa sulod sang 24 oras. Sunod kay Councilor Archie Baribar ang author sa curfew ordinance sa Bacolod, tinalikdan nga si Manas ang unanimous nga nagpasar sang resolusyon ng konseho nga nagapabor sa pangabay sang establishmento apang ini ay nakadepende naman sa desisyon sang alkalde. Patag ni Baribar nga ilagin basihan sa pagbasar sang resolution ang memorandum order sang DDI nga pwede nga maka-operate ang 24 oras ang isa ka establishmento pero depende ini sa desisyon sang isa ka LGU. Suro pa sa konsihal sa existing curfew ordinance ng Bacolod nga saad nga ang mga empleyado nga nagatrabaho sa 24 oras nga establishmento ang pwede nga mahatagan sang exemption. Una na nga ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia nga iya na ginatugyan sa konseho ang pagdesisyon sini kasunod nga ang Bacolod ang may existing na nga curfew ordinance. Sa dugang pang balita lokal, nagalaom sa Attorney Japheth Masculino, tagpamuno sang Provincial Agriculture Office nga wala na sang dugang pang kahalitan sa pananom sa mga mangunguma sa palibot sang Negros Occidental. Bangot sang pagbaha dulot sang maulanon nga tiyempo. Suno kay Masculino, base sa pinakauli nga report niya nabaton gikan sa nagkalinlain nga mga Agriculture Office ni nga weekend, naglambot na sa 39.8 milyones ka pesos nga balor sang kahalitan ang gintuga sa mga pagbaha sa piyak sang malayo nga ruta nga ginagyan sang bagyong Kinta. Dugang pa ni Masculino, iya man ginahulat ang pagsumetel sang weekly report sa mga agriculture officer sa bilog nga Negros Occidental kun bala liwat nga nagdala sang maulanon nga panahon kag kahalitan ang Super Typhoon Rolly. Hangod sini natala na nga maghatag ang probinsya sang libre nga binhi kag abono sa apektado nga mga mangunguma ilabi na sa mga tanom sang humay. Sa katapusan nga balita lokal, ginakabig ni Councilor Jerry Yulo nga kawad doon sa isa ka maayo nga leader sa Banua sa Binalbaga ng pagtaliwan ni Vice Mayor Samuel Gavaran kay nasang kagahon. Suno kay Yulo, makapila ka beses na napamatud-an ang maayong nga relasyon kag matarong nga paghimanwas ang vice-alkade matapos nga ini ang ginsuportahan kag ginboto sa mga pumuluyo sa Banwa sa nagkalain-lain nga mga posisyon. Dugang pa ni Yulo, masobra na sa isa ka tuig ang ginabatsyag nga masakit ni Gavaran, rason nga ini ang malawig naman nga wala naka-attend sa ilang ukon ginapatigayon nga sesyon. Ginklaro man sini nga si Gavaran man sa gihapon ang nagaperma sa ilang mga dokumento sa konseho apang malawig na nga tinion nga wala sila makakita ay bangod man nga ini ang naga-emosyonal sa tion nga mayara sang magbisita o kung makita nga iya mga kaupdanan sa konseho. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time para sa complete nga management. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga 4-piece na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, siling ko pasalamatan tagin ang Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter direktay. Kung wala ako nagapamatik permi sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik kita. Inga na ka ng San Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agitayan ng mo ito. Simon na ako lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Aksyon Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Aksyon. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero anak, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggado sa nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Gain pahayag sang DOH nga hindi tanan nga tawo kon evacuees nga naapektuhan sang bagyong Rolly ang mapaydalom sa test pero may iban nga mga pamaagi para mauntat ang paglaptas sang COVID-19 sa mga evacuation center sa contemporary shelter. Sa virtual briefing subong hapon ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pagpatigayon sang test sa mga evacuation sites ang ideal kung mayara sang resources ang gobyerno pero wala pa ini sa karon ginarekomendar sang ahensya. Suno kay Vergere ginarekomendar sang DOH ang symptoms screening kag pag-deploy sang safety officers sa mga evacuation areas. Una na nga nagpanawagan si Health Secretary Francisco Duque III sa mga local officials nga siguraduhon nga masunod ang mga COVID-19 protocol sa mga evacuation centers. Nagsaka na sa 16 ang patay sa Bicol Region bangod sa Bagyo Rolly. Sa reports ng Office of the Civil Defense Second OCD Region 5, sa 16 kapatay na pulo ang taga-Albay, anom ang sa Catanduanes kag may tatlo ang na-missing. Ang banwas ng ginubatan sa Albay amo ang lugar nga apektado sang lahar flow. Magluwas ang ginubatan na apektuhan man sa lahar alin sa Bulkan Mayon ang lugar sa Tabaco, Kamalig kag Santo Domingo. Linibo ka pamalay ang naguba kag sa karon may masobra sa 200 ka pasahero ang stranded sa Pantalan sa Bicol. Ang bagyo nagapekto man sa operasyon sa Department of Health matapos nga madam nga health workers ang nabudayan nga makareport sa trabaho bangod sa kakulang sang supply sang kuryente, komunikasyon kag tubig. Sa dugang pang balita nasyonal na nagwagan si Senadora Grace Poe sa Kongreso nga ipasara ang hagda nga nagatuhod sa Department of Disaster Resilience and Emergency Assistance and Management nga una na nga ginaduso sang pila ka mga senadora. Suno kay po kinahanglan nga may isa ka ahensya sang gobyerno nga magatutok sa mga kalamidad nga magaigo sa Pilipinas. Ining ginhimo nga panawagan sang senadora matapos ang paglaslas ni Super Typhoon Rolly nga nag-igo sa Southern Luzon kag nagbilin sang dako nga kahalitan. Suno kay po dapat masiguro nga pagkatapos sang bagyong Rolly ang mga napektuhan sang malaing nga panahon ang hindi magmasakit sa mga temporary shelters ilabi na karon nga mayara sang COVID-19 pandemic. Na-record o kung naka-record ang Department of Agriculture sang 1.1 billion na pesos nga halit kag kapiardian sa agrikultura bangod sa epekto sang Super Typhoon Rolly. Sa press briefing, ginpahayag ni DA Secretary William Dar nga may 20,000 ka mga mangunguma ay naapektuhan sa bagyo nga naghalit sa tanom nga humay, mais kag high value crops. Suno kay Dar, si Typhoon Quinta ang nagbilin man sang kahalitan balor 2 ka bilyon ka pesos. Ang DA maghahatag naman sang 133,326 kasako sa binhi sa gumay kag 17,545 kasako sa binhi sa mais sa mga apektado nga rehiyon. Sa mga naapektuhan nga mga isda, ang DA magapanagtag sang napulo ka milyon ka mga tilapia kag milkfish fingerlings subong man ang fishing gear kag paraphernalia. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
nga mga ayo sa ginubakal cellphone, hindi ko pasensya na pili ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basi kaluyan, mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan nga manuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal cellphone, hindi ko pasensya na pili ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basi kaluyan, mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan nga manuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Evening Edition. Sa detalye sa aton balita international, mag-self-quarantine si World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus matapos
nga nagka-close contact sa positibo sa COVID-19. Suno kay Gabriel, so sa piya ka nagka-close contact, wala inisa nga may ginbatsa ganuman nga sintomas sa virus. Apang, agod nga makasiguro gin pa kamaayong nga mag-quarantine bilang pagsunod sa protocols kag basiguro nga hilway sa masakit. Sa sports balita, nagapabilin nga intact ang PBA bubble matapos ang pinakahuli nga round sang testing sa 12 tanan ka mga teams nga nag-negatibo sa COVID-19. Ini ang ginanunsyo sang PBA matapos nga nakuha ng kompleto nga resulta sang test gagin patigayon na. Una nga gin-postpone sang PBA ang hampang sang Biyernes nga adlaw para mag-comply sa ginrekomendar nga protocol sang National IATF. Buwas nga adlaw Martes, 4 ka mga hampang ang patigayunon sa Angeles University Foundation. Una nga magatubangay ang Blackwater Elite kag defending champion nga San Miguel last Jess sang aga. Launa naman sang hapon ang second game sa tunga sang Terra Firma kag Phoenix. Last 4 sang hapon magatubangay naman ang Northport kag TNT kag last 6:45 sang gabi magatubangay ang Barangay Ginebra kag Alaska. Kag sa atong balita entertainment, magluwas sa pandemic dulot sa COVID-19, ginakabalakan man sa karon ni Marcelito Pomoy kag sa iyang pamilya ang hangkat nga dala ni Typhoon Rolly nga nagapekto sa pila ka parte sang pungsod. Ginako ni Marcelito nga nagakabalaka ini matapos nga wala siya sa ilapuloy-an sa maglaslas ang bagyo sa Luzon, lakip na sa Calawag, Quezon nga kun sidiin nahamtang ang ilabalay. Suno kay Marcelito nga sa karon, yara sa balay sang iya umagad ang iyang asawa kag bata kag yara na sa maayo nga sitwasyon. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo na batiarang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Lunes, Nobyembre 2, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.